Ginarespeto sang Iloilo Provincial Police Office ang desisyon sang amay ni Frank Royce Barbasa nga mag-request sa National Bureau of Investigation o NBI nga magtukod sang isa ka investigation team para sa parallel investigation. Sa interview sa Bomba Radio kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, iyagin pahayag nga ang tikang sang pamilya ni Barbasa amo ang isa sa makahatag sapat o konsabat sa madamo nga palamangkutanon angot sa kamatayon. Matapos nga nasapuan ang bangkay ni Frank Royce Barbasa. Suno kay Aranio, base sa iya paglantaw, nangin maayo man ang investigasyon sang Pavia Municipal Police Station, sugod sang nasapuan ang sunog nga bangkay. Suno sa iya na plastar sang maayo ang mga ebidensya nga ang bangkay, amo mismo si Frank Royce, kasunod man sang nauna nga autopsy report kung saan nakitaan nga mayara sang healed wound sa butkon sang bangkay kag nagasanto man ang kataason sini kay Frank Royce. Madumduman nga nasapuan ang isa ka sunog nga bangkay sa subdivision sa Ungka-1 Pavia, Iloilo, kaagahon sang Abril 29 nga ginapahayag iya ni Frank Royce Barbasa matapos man ang nakitaan nga mga gamit sini malapit sa sunog nga lawas. Ginarespeto gid naton ina no nga ilang gusto kay maayo man gani ina no para nga at least once and for all masanagan gid no ang amay sang aton dira nga biktima. Yes no, kung lantaw naton nangin maayo ang ila sini nga pagkandak sang investigation. Na-observe nila nga dapat maging thorough kag careful sa pag-release o sa mga importante sini nga bagay. Ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio.